We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding.
Ito pinatulong sa inyo sa Iloilo Police Regional Office, the home of the Ilonggo Cops. Road safety tips, slow-moving vehicles. Visibility. Siguraduhon nga nagagana ang tanan nga mga suga sa aton salakyan, pag-iban pa nga mga accessories ini para sa aton matalusay nga pagbiyahe. Right lane usage. Sa mga nagagamit sa motor, tricycle, at e-bike, magpabilin sa pinakataong alinyang sangdalan. Signaling. Gamitin din ang signal lights unless magliko o kung magpundo para maalerto ang nagkasunod ng mga salakyan. Speed limits. Magpadalagan sa nagkakaigaw ang katasigor para malikawan ang aksidente. At magkakakonsiderasyon sa iban ng mga motorista para mapaiway ang hindi pag-intindi na rin. Ini nga kanundong ang ginatulong sa Iloilo Police Provincial Office, the home of Ilonggo Cops. Ano bala ang dapat naton himuon agod nga hindi kita mabiktima sa mga kawatan? Una, siguraduhon nga permi sarado o kuno kapadlak ang inyong mga gate, bertahan, bintana, kag tanan nga pwede magyan sa mga kawatan. Ilabi na gid ang inyo bayaan ang inyong panimalay. Ikaduha, likawan nga mag-post sa social media sa inyong mga hilikoton o kung nagapabalo nga wala sang tawo nga nabilin sa inyong panimalay. Likawan man nga ipasayang-sayang ang inyong mga malahalon nga kagamitan sa kuha sang inyong balay. Mas maayo kung permi masanag o kung bukas ang suga sa palibot sang aton balay. Mas maayo pagid nga may naka-install nga closed circuit television o kung CCTV sa palibot sang aton balay. Hindi man magbilin sang malahalon nga mga pagkabutang sa sulod sang inyong mga salakyan. Kag, likawan man nga magsuksok permi sa madamo nga mga alahas kung wala man lang sang okasyon. Mangin alerto sa tanan nga tion, hindi magkampante. Ibaloon ang mga hotline numbers sang pinakmalapit nga police station sa inyong lugar. Agod makapangayo sang hilayon nga bulig kag responde kon kinahanglan. Kini nga panumdom ang ginadulong sang Iloilo Police Provincial Office, the home of the Ilonggo Cops. Almighty God, our most gracious Father, we, the Ilonggo Cops, come before you today to ask for guidance and protection as we carry out our duties as guardians of peace and protectors of our people. Grant us the strength and courage to face the challenges and dangers we may encounter each day. We pray for wisdom and discernment, O Lord, to make sound decisions in difficult situations, compassion to show kindness and understanding, and integrity to uphold justice and righteousness. Lord, we thank you for the privilege to serve and protect the Ilonggo community, and may you continue to guide and watch over us. Bless our families who also make sacrifices as we serve on the front lines. Provide them, Lord, with comfort, strength, and support as they wait for us to return home safely. In Jesus' name we pray. Amen. So come, let us rejoice. Come and sing a Christmas. Good morning, Iloilo. Welcome na naman diri sa aton sining programa kada Martes. Nakadulong sang balit impormasyon subong man inisyatibo kag proyekto, subong man serbisyo sang inyo sining Ilonggo Cops. Aw na sang liwan ko di ang Ilonggo Cops on Air. Yarin man kita sa adlaw sining Martes, of course. Petsa ano na kita karon no 9 na sa bulan sang Disyembre tuig 2025. Live kita nga nag-broadcast diri sa Kabalikat Multimedia Convergence Center sa kalwa ni Dr. Amiloy. And of course, ang alam sa aton Provincial Director Police Colonel Bayani Manuel Razalan.
Kag sa ngalan sa aton Public Information Officer, Police Major Rando Aranyo, min ko po ninyo sa subong agang nyo sining mga kabalikat. Sa technical side kabalikat, Staff Sergeant Christopher Tope Dignadise. Ako naman kabalikat, Staff Sergeant Erwin Magarso. Kag espesyal ang aton sining aga sa subong sining adlaw. Kay mayara kita nga mangin kaupon naton sining bisita sa subong aga. Pero antes sinano aton gin-acknowledge ang aton sining mga live viewers. Kag aton sining mga followers na diri sa aton sining official Facebook page, ang Iloilo Police Provincial Office, nga may masobra na 62,000 aton sining mga followers. And of course, na nakaukap kita sa subong aga with Radio Gyon Santa Barbara. Of course, salamat kita no, sa kaluwan sang local government unit sang Santa Barbara. Sa pagpuna sa aton sining halangdon nga Mayor Honorable Dennis Superficial. Kag sa tanan naton sining mga kaupod no diri sa banwasang Santa Barbara. Nga makahukap kita no with Radio Ogyon Santa Barbara sa papungunan dara ni Sir Boboy Socaldito at on sining station manager, and of course kaupo naton dara sa technical side si Kaugyon Genesis no, Genesis Demihilio, and of course kanday Mama Zoe Ladra no, thank you so much kid, kanday Mama Bimbim, and of course sa tanan naton sining mga followers no diri sa aton sing official Facebook page, kag listeners naton no nagapamati sa aton sini sa subong aga. Ilabi na gino diri sa tumandok no sang banwasang Santa Barbara nga nagapamati sa aton sining frequency no sa 100 or 106.7 FM sa inyo sining mga radyo no sa DYIS, sa inyo sining mga radyo dira. Kaga tunin lang kamo diri sa aton sining programa. Kaga medyo pilan man kadlaw kabalikat tope no nga bay kita ka no kay because man nga gina-troubleshoot naton sining mga equipment no kay nagabulo bisyo na. Anyway no sa aton sining pagpadayon. Kaga siyempre no by the way kadasig lang gid sang inadlaw. 16 days to go kag Christmas na. So kamusta ba lang inyo sining Christmas? Nakaprepara na ba kamo dira? Sa inyo sining mga kung ano man dapat ninyo prepararin nyo dira no, mga pang giveaways nyo dira, orang nyo sining mga regalo, kakang nyo sining 500 pesos nga Noche Buena. Anyway, no, pag gusto lang may masilingan limit lang nga 500 no. Pero pwede gid kamo kababongga dira sa inyo sining Noche Buena dira. Kag nakadepende lang man sa aton no. Kag siyempre importante dira ang aton sining pag-share man dira no. Biskan kag mailan na importante naka-share kita. Kaya mo naman no, sharing is loving it. Sa aton sining oras nga alas 10:26 na saga. So this momento sa subong sining simana nagaselebrar kita sa National Human Rights Consciousness Week celebration. Which is nga nagupisa sa December 4 no hasta sa oras ta buwas nga adlaw. Kag angot dira no may-ari kita nga special nga bisita sa subong aga. Kag we're lucky enough no kaming kaupo naton sa subong aga for the first time. Ang aton sining bisita. Kag siyempre nga aton sining bisita no ang hindi man or hindi gid malipod sa tanan no. Or ano to aton sining lang doon man sining official gikan sa Regional Police Office 6 no kag sa subong. Aswerte gid no ang Iloilo Police Provincial Office no nga nangin kaupo na naton ang aton sining former Regional Public Information Officer. At the same time no ang aton sining basta PIO na gani mostly mascom graduate gid no. Kag kaupo nato no ang aton sining bisita nga which is nga Bachelor of Science in Mass Communication graduate sang 2002. And of course no agimit lang og gid ang year pero ano mama siyempre ang mo na importante no basta kung ano na kuno kung ano nga aton sining edad a sign of wisdom kuno no. So and of course no nag-enter into service ang aton sining bisita sang year 2004 naman. Kag of course no basta sa PNP mayara gid kita nga mga career enhancement, that's why nga ongoing or padayon ang aton sining ining siling nga panerbisyo lang man aton nga obra para makaserbisyo kita mayo is may mga schooling kita, and of course no ongoing aton sining mga academic ano naton achievements naton. Kag nakagraduate pa gid si ma'am no sang Master in Development Management no sa AIM no kon Asia
ano to gani kagina no? Asian Institute of Management no, which is nga but sa mga management na gani isa man ni kasikat sini nga eskwelahan no. And of course no, nasa nambala naton former naton sini nga RPIO no, sang way back previous year no. And of course no, presently ang aton sini nga orang kapungko nga hepe nato no diri sa Provincial Police Strategy Management Unit, ang aton sini nga chief no diri sa PPSMU no sang Iloilo Police Provincial Office, kag bago lang gid graduate no sang speaking of human rights no, bago lang gid graduate sang PNP Human Rights Officers course no, or ginatawag naton sini nga PHROC no. Kag hindi naton pagpadugayon pa ang kaupo naton sa subong gangula sang liwan kuning aton sini nga Chief PPSMU no other than Police Lieutenant Colonel Mary Grace Socorro Di Borio. Ma'am, good morning gid ma'am. Kag welcome diri sa aton sini nga programa Ilonggo Caps on Air. Kaupo nimo sa subong aga kabalikat Erwin. Mayong aga kag mayong aga man sa aton nga mga tagpalamati subong sa aton nga programa. Yes, thank you so much good ma'am no, sa imo sining chimpo sa subong aga nga mangin kaupo nato no diri sa kabalikat Multimedia Convergence Center no. Kag do medyo nabitin guro ko mo no sa aton si nga pagpakilala kay ma'am. Ano pagidang mga ano naton ma'am, mga background naton ma'am nga which is nga hindi man bago siguro sa iba naton sini nga mga followers kag mga listeners naton. Ano pagidang wala naton mabala na kay Ma'am Borio ma'am? Okay, naging RPIO ako or the Regional Public Information Officer twice sang PRO6 and at the same time the spokesperson twice man. Yes. And concurrent to that position, I also held the position as the Chief Strategy Review Section and the Chief of the Scorecard Management and Alignment Section of the Regional Police Strategy Management Unit. Yes, no kumbaga no gid expert na si Ma'am when it comes sa mga management and strategies. So that's why no nga we are happy no kag buinas kita no diri sa IPPO nga nin kaupo naton ang aton sining isa gid sa mga multi-awarded and achievers naton sining officer diri sa Region 6 no. Kag speaking of ano naman ma'am is this is the first time ma'am no nga na-assign ka diri sa IPPO ma'am? Yes, this is the first time to be assigned here in IPPO. Previously, I was assigned the Lawigid, Iloilo City Police Office, wherein naging station commander pa ako sa ICPS 6 sa Arevalo District. And also, I have been deputy sang Haro and Mandurriao District. And after that, I was reassigned to Capiz PPO. I have been deputy of Rojas City Police Station and later on, naging chief of police sang Cortero Municipal Police Station. Kadamo na gali sa mga area man nga nalibot ni ma'am gali no. Kag ano gino ba sa mo na ginawa sa officer ma'am no, magyan ginato ng mga malayo-layo nga area kag of course no, mga iban nga mga kabanwahanan kag probinsya sang Iloilo. Kag by the way man to mandok naman ma'am sang Iloilo mismo ma'am? My family is from Panitan, Capiz, but I was born in Iloilo City. Okay, mga ano nagali ko si ma'am pa, ano na? City girl nagali si ma'am. Yes, city girl na kuya. Kag once again ma'am no, congratulations again ma'am kay si ma'am actually sa previous months pa na promote no kag as a lieutenant colonel na no. So isa man sa mga mataas ini nga mga posisyon no nga which is kinadamo ang nag-aim kag isa na si ma'am ang ano na yan, nalambot niya na ang yan sining handom kag hindi pa na ano malawig pa sa serbisyo si ma'am. By the way ma'am, kung hindi kita mag-optional ma'am is mga pila pa kayo sa aton nga no ma'am? Sa service natin ma'am. Mga 8 years pa. Wow. So mapustan pag naton si ma'am sa ano galida mo pa nga mga knowledge and of course ng mga ideas na makuha naton kay ma'am no sa serbisyo. Kag which is nga mo na bala ma'am no nga sa information operation or sa PIO naton is ang isa ka pamaagi no nga mabalaan sa mga pumuluyo naton ang mga ginahikot no sa aton sining mga kapulisan kag isa na drug instrumento si ma'am sa Region 6 no nga ano balang mga ginahikot sa inyo sining mga kapulisan nga which is nga ang iba nabi ano nila isa lang ka pulis kani makaimos ang sala is ano na dayon no nga which is nga ang aton sining opisina kag ang isa man ginahandle ni ma'am before no nga maibaluan no sa mga pumuluyo naton kung anong mga serbisyo kag subong man ang mga accomplishment kag of course no ang aton
sini nga function bilang isa sini ka police in service no or police officer. Kaga this moment ma'am, hindi na naton pagpadugayon pa ma'am no kay excited gyud ang tanan nga may baluan man no angot sa sining topiko naton sa subong aga, angot sa sining National Consciousness Week no when it comes sa human rights no. Pero prior naton ni nakatuan ma'am is pwede bala naton matagaan sa overview nga aton sining mga listeners nga nagapamati sa Radyo Ugyon kag subong man sa mga viewers naton sa aton sining official Facebook pages ng Iloilo Police Provincial Office kag subong man sa Radyo Ugyon page no. When it comes when we say human rights ma'am, ano bala yung in a simplest form ma'am or simplest or sa simple sining pulong ma'am, ano ba lang ginatawag naton sining human rights ma'am? Yes. So sa pinakasimple nga pulong, so pwede ko siguro i-describe what is human right sa isa ka example. Yes, when the egg and the sperm meet, human rights exist already. So dira pa lang. Sa pag-meet pa lang sang aton nga sperm and egg, ang isa ka tinuga entitled na sa human right. So that goes nga ang ginabawal natin ng abortion because there is already human right in that small thing growing inside the womb of a mother. So sa aton naman niya sa PNP, we are called the duty bearers. We are the duty bearers of human right. That's why hindi kita pwede nga kita ang ga-violate sang human rights. Amo na nga promote gid naton within the organization kag manage naton or gina-try naton nga madula ang ining dati. Kumbaga, it's a reality in the PNP that before there are those PNP personnel nga nag-violate sang human rights. We trending pagani ng mga violations online. So kita sa PNP amo na nga sa subong simana no gina promote ginaton kag gina-celebrate ang ining National Human Rights Consciousness Week kay parang mangin aware not just the PNP but everyone nga nagapamati sa aton programa subong no nga we have to respect human rights. So dira pa lang sa example ko no, when the egg and the sperm pa lang, so entitled na kita sa human right, tawo na kita. Tawo na, wala pa nabunag. So kumbaga entitled ka na sa human right. So how much more kung nabunag ka na. So damo na naga-follow na ina. So kung aton gid nga isa-isahon ang characteristics ng human rights. So if I may, human rights is inherent to every person. It is fundamental. Basic, very basic sa isa ka tinuga ang human rights nga ginatawag. It is inalienable. Hindi pwede madula sa isa ka tawo. It is imprescriptible. So wala siya prescription. Hindi siya pwede maguntat, hindi siya pwede kung hasta lang sa ammonia stage ang life, hindi wala pwede. Sa timeline. And it is also indivisible. Hindi pwede nga hasta ka lang diri. Hindi ka na entitled sa after some sort of thing. So indivisible siya. Pag humble human right entitled ng one person, wala division kung hasta lang diin ang pwede mahatag sa iya nga right. And it is also universal. Ang right natin diri, human right natin in the Philippines is also the human right of the Americans. It is the human right of the Germans. Palareho ina. Wala sang difference dira. That is why we have conventions, we have meetings, international meetings para nga kumbaga ma-unify naton, mahimo naton isa. Mangin isa na lang kung ano man na ang human rights nga gusto naton ma-avail sang every human being. And lastly no, it is also interdependent. Interdependent siya. Sang kumbaga the right of one naga-end na siya kung ang right sang isa naman ma-violate mo. So ma'am baka hindi right ko niya. Right ko niya. No, nag-end na siya because may violate ka nga right sang another person. So hindi pwede nga imo lang tanan right. Dapat interdependent. Ang pamatian taman ng rights sang isa man another person. Hindi pwede nga imo lang tanan. Kumbaga balance mo no nga coexistence. Kumbaga ga-coexist ka mo so that you have equal rights man sang sina nga tinuga. Kamo na lang
hambal nila nung naguntat na imong right kung once nga natapakan mo ng rights ang iba. Exactly. No? So muna ka simple nga ton sini nga human rights kumbaga naga-start kita ma'am sa respect kumbaga ma'am no. Start sa respect kag amo na blan ma'am no kakundi nagumpisa ka ton nga rights sa pag-meet sang eggs and ano na to hasta nag-end even kaning patay na kita ma'am no may right gani kung diin ka ilubong. Hindi pwede nga kung patay ka hindi ka pwede paglubong dira no may right ka gyapon nga ilubong dira nga. Hindi pwede ma-desecrate ang imong remains. Oo, kapin pa kung may samtang buhay kapag inbilin mo gid nga mo ni dapat sundon gid na no. I-follow gid. Oo, i-follow gid so kumbaga hasta nga mapatay kita may ara gyapon kita nga right nga of course nakadepende naman ina sa inyo sini nga family man kung pasundon ba inyo nga right ang inyo nga wish kung amo gid na no. So right man na nagyapon naton. Kumbaga samtang buhay kita may ara gid kita yang right ma'am no. Even gani nga kung ang biktima may right ang suspect is of course may ara man kagulingon sini nga right. Okay ma'am. Yes. And also no if I may add ang human rights must be respected. It also must be protected. Yes. And it must be fulfilled by the state or by our government. Amo ina nga nagadihon kita sa mga activities, mga guidelines, laws sa human right. It's because it is the role of the state or of the government nga marespeto, maprotektahan kag ma-fulfill ang ining human rights ang every human being. So nakita nato nina sa constitution pa lang naton several na nga articles ara dira may mga provisions kita sa constitution itself nga protect na sa aton nga human rights. And out of those articles so nagadihon pagid kita sa mga special laws para pagid nga mas specific nga maprotektaran ang aton nga human right. So amoy na nga sa subong nga semana no kay tungod nga gina-celebrate ginaton ining National Human Rights Consciousness Week kay gusto ginaton mangin aware ang tanan nga pumuluyo nga may ara kita human right kag tanan kita may equal nga human right kag ang aton nga human right dapat irespeto sang tagsa ka tawo kag ilabi na gid sang aton nga gobyerno. Yes, no kag isa na dira na sa nambal ni ma'am before no or kagina earlier no nga ano kita barrier kita no sang human rights nga as a law enforcement is dapat i-observe naton kung ano man ang naka-state ra sa aton sini nga layi nga which is nga mo mambaliban nga daw ay forget police ka mo ni hindi no kundi may ara kita nga every one of us no nga right nga which is nga palariho lang kita tanan di nga pwede nga kung police ka ikaw lang ya tarong permi ma'am no kaya mo man abla ma'am no kaya siyempre ang peace and order naton is nagaangot dira no kung once nga may violations ang human rights no dira no magamu ang isa sini ka lugar pero kung everybody respect no sang rights ang isa-isa mangin peaceful kag harmonious ang aton sini nga community. Yes, if I may also add no so sa ang PNP nato no nakita man kung ano ka-importante ining pag naton pag-adhere naton sa human rights kumbaga. So kung makita naton sa subong even in our scorecard sa aton nga PGS or in our performance governance system may ara gid kita dira specific performance indicator may measure kita dira wherein ginaisip ang kung may nag-violate bala sa human right or wala. So dira makita naton ma-monitor naton kung ang aton bala nga mga kapulisan nagiging aware na gid or nagiging advocate na gid sining aton nga human rights kay makita naton zero or wala sang may report nga nag-violate na sa human rights. So nga nagkaroon kita sini sang mahambal naton performance indicator sa aton nga scorecard no sa PNP. It's because way back sa aton pag-start pa lang sa aton nga performance governance system or sa aton PNP Patrol Plan 2030 isa dira ka mga realities nga nakita naton is the human rights violations of our PNP members. So naging isa ina siya ka concern nga dapat gid naton i-address within the organization. And syempre sa dalayon naton nga pag-undergo sa aton nga performance governance system gina-address na ina naton. May ara na kita nga na-form na kita nga human rights office. So that is kumbaga breakthrough na ina para sa PNP nga ginatan-aw naton nga dedikado gid ang aton kapulisan nga protektaran man ang aton nga human rights kag nga mabuligan man ang aton mga kapulisan para maging aware sila para nga hindi man sila mangin violators. Because I have said earlier no we are the duty bearers hindi kita human
human rights violators. Violators. Kita dapat ang naga-protektar sa mga katawhan. Hindi nga kita ang naga-violate sining human rights nila. Yes. Oo, mo na ka importante no kumbaga amo na bala mambal kita biskan sa isa cliche man nga iba mambali mga customer is always right no. Pero may mga limitation ina no nga ni sila nga may right ang imo lang right kundi paano naman ang rights ang iba no kay equal ang aton sini nga right. So mo na sa aton nga organization is ginatagaan gid importance ma'am no ang pag-observe no sa human rights kay amo na bala sa law enforcement na gani that's why gani nga kung may mag-viral gani ma'am nga isa ka police is damay na dayon Yes. kung makikita ng iba sang police muna which is nga muna no ginapadayon gid ang PNP organization nga ma-eliminate ng mga violators ng sang human rights kag when it comes sa human rights ma'am sa aton sining pag-observe sa sining human rights consciousness week o celebration naton is may mga ang iningabla nga mga activities ma'am like sa aton nga no diri ma'am sa I don't know lang kung may idea kay ni ma'am no sa diri sa aton sa ning office ma'am sa human rights office naton kung ano ba lang mga ila sining mga activities ma'am or dissemination ang ginahiwat ma'am. Yes, as to our human rights office diri sa IPPO no, so na within the week kay December 4 to 10 ining aton nga celebration sang National Human Rights Consciousness. So nagapatigayon sila sang series of activities no nga information dissemination, mga lectures, activities nga maka-promote pagid sang human rights consciousness diri sa aton sa probinsya. So ining akon pag pa-interview subong no, this is already part sang ila nga campaign nga ma-promote pagid ang human rights consciousness within the province of Iloilo. Kaya mo na bala no ma'am no nga ang human rights no isa ni kanami sini nga maintindihan sang tanan-tanan no hindi lang sang aton sini nga mga community no even sang aton sini nga mga members no mga police officers naton agod nga sa in every law enforcement nga daan naton ma'am no mo na bala in every operation naton in every successful operations ginapamangkot kid bala no orang iban nga mga ano bala no ginabalikan nga may mga human rights violations pero may idea kita ma'am diri sa Region 6 ma'am nga may mga complaints man kita nga ma-receive ma'am when it comes sa mga violation or diri sa aton ma'am sa Region 6 or diri sa IPPO ma'am. So diri sa aton sa province no, we are regularly conducting our operations review na so far within the 2 months nga nagakandak kita sang operations review. So wala man kita may nakita sa aton nga scorecard or sa aton nga dashboard no nga gina-report nga may violation kita, may nag-violate nga members ang PNP within the province of Iloilo. So dira naton makita no ang awareness naman sang aton nga mga PNP personnel, and of course they have transformed into being advocates of human rights. Yes. Hindi na sila violators, they have become advocates already. Kaya sa aton sining POP gani ma'am no, sa aton sining standard nga operating procedures naton or police operating procedures naton is ginaka-incorporate na ma'am no, agod nga hindi kita mangin human rights violators no. That's why nga kung hindi nato na masunod ang mga procedures nga na is mangin may tendency no nga mangin violator kita kung wala sang kumbaga sa ina common ano is standard operating procedures sa iban is aton is police operating procedures naton or police operations procedures naton ma'am no. Dira man lang na kumbaga naka-state man lang dira kung man sa maglisakat may tendency nga human rights violators kita no. Pero anyway ma'am, ang sa mga pumuluyo naman naton sa mga civilian naman is simple lang gid no. Agud nga hindi kita mangin human rights violators, isundo nato ng layi no. Sundo nato ng ordinances naton or any dira nga mga laws nga gina-implement naton ma'am no. Kaya ang aton nga human rights is universal man eh. Yes. So kung amo man kasimple kung sa mga panimalay naman naton kung anong house rules or even sa mga eskwelahan kung anong house rules sundon lang naton. Kay kung wain mo naging sunod may kumbaga ano ka na human rights violators ka na, is that correct ma'am? Yes. So sa civilian naman nga nagapamati sa aton subong, paano naton likawan nga mangin violator kita. So ang aton siguro mahambal education. To be educated, dapat informed ka. Ano ba lang bawal, anong hindi bawal. Diin kutob ang akon human right. Yes. Kagid diin lang ang pwede sa akon. Diin lang asta ang human right ko. So sa nahambal ko na kagina, kung nag-violate ka na sang
rights ng other person. So, meaning, may gina-violate ka na. You are already a violator of human rights. Yeah, so amo na ang aton nga logic dira. Mauntat na kita kung balaan naton nga makatapak na kita sa right naman sang isa ka tawo. Kag ang pinakaano dita is respect one another. Yes. Kay everyone has its dignity, human dignity. Amo nang aton nga gina-promote gid. So kung wala kita respeto sa aton ni sige tawo, dira na hasta nga ma-escalate na inaway na tanan violation na sang damo na up to the point nga mapriso ka na may mga kasuhay na nga matabo. So gamay lang. So ang aton da kung pwede man lang nga pasensyahan naton. Kag kung pwede nga mas palapadon pa naton ang aton nga pag-intindi sa aton man nga palibot sa aton nga neighborhood, why not? Kaga another pagin ma'am nga ano naton ma'am isang iban sa mga panimalay bala ma'am no kay mga kabataan no kay saga mo na igamba lang sila human rights ko na pati sa mga parents ginasabat pa. Awan na bala ka ano kay sa very ano na sa mga kabataan subong no very updated na kag aware na sa mga panimalay naman naton ma'am is exist gid man ang human rights ma'am. So sa culture naton being Filipinos sino gid bala ang may say sa isa ka panimalay? Di ba si tatay ang haligi? Si nanay ang ilaw. So ikaw nga bata dapat ano ka na, masunod ka sa kung ano man ang ginahambal si imo. Pero in reality, hindi tanay ang masabat. Kay every family is unique kuno mo. May ara yang nga si nanay ang masunod, may ara man yang nga si tatay ang masunod. Pero siguro mostly si nanay gid yang masunod sa isa ka balay. Kag tapos ang bata nga na masunod lang yan. Di man pwede nga ang bata masunod, ma'am, no? Hindi gid pwede nga ang bata masunod. Kaya amo gani nga ginhatagin na sila sa aton para nga magiyahan naton sila sa ilang nga pagdako. Kag nga hindi sila violators sang human rights sa pagdako nila. So ang role is nga dako is nakasalalay sa ginikanan. Dapat ang ginikanan is educated kag kabalugid kung ano ang human rights kag paano nga ang ila kabataan hindi mangin violator sa ulihi sang human rights. Yes. Kag sa mga kabataan naman no base kung maisip ka mo nga balang ano na ni human rights na ning pagdisiplina sa inyo pero no balikan naton no nga ang mga ginikanan naton is why gid sang plano nga malain no kung ginasunod na naton ang tanan nila nga mga instructions, mga guidance nila is why hindi kita malikaw sang dala nato no. So sa mga kabataan dira is disiplina sa gyapon importante gid no agud nga someday hindi ka mo mangin human rights violators no kay iba na be nga maba sila nga morning resulta no sa mga kabataan nga nanging adult na nagkapamilya na nangin nangin human rights violators because man sang why nagiyahan sang mayo sang mga ginikanan. Okay? Idugang ko lang no sa imo nga point. Idugang ko lang siguro nga ang nagaka-misunderstood ang mga parents sa pagdisiplina nila sa ilang kabataan. Yes, ma'am. It's because wala sila sang open communication. Wala nila ginexplikar kung nga ang ginadisiplina ang bata. Nga agin pinahan, nga aging akigan. After mo akig, after mo ginhambalaan, i-explain mo nga kag nga hindi mo gusto nga mangin malain sila. Yes. Kay para nga at a young age maintindihan nila. Kag maka-build ka mo sang open communication sa inyo kabataan. Kumbaga hindi kanila pagkakulbaan kiti naintindihan nila kun nga akilanlan sila i-reprimand. Kapin pagisubong nga daan mga generation ma'am ng mga kabataan lain na gid no sa aton nga tayo no abdan pa namon ni kabalikat dignadisin ng mga disiplinaryan kumbaga nga mga more sa amon time. Yes. Diba? Hindi ka pwede kasi ba't hindi pwede kitaas ang imong tingog. But sa subong no, sumahambal natin siguro social media gid ang contribute sina kay ang kultura sa iban nga pungsod ginadala diri sa aton sa Philippines because of social media. Makita digto yang nga pagsinggit sang nanay violation na dalaga na sila sa police because they can violate ng ila right being a kid, being a child. Yes. Pero tikun sa aton lang diya, solely sa aton nga kultura, it's normal. So dira na nagasulod because of the influence of social media, kag ang influence ng culture from other countries. So nagiging questionable na ang pagdisiplina naton sa aton kabataan. Kaysa una nga tiyempo why na sa nga balambal, why na sa akig tulok lang yan mo. Wala human rights. Wala human rights ang una no.
Kag pero nangin at some point ma'am nangin nangin part na sa aton man sining learnings kag nato no nga sang unay nga timpo tulok lang yan pag balaan mo na kung mo gintulok ka buta may sala ka na mo na sang una mga disiplina sa mga ginikanan pero sa ulihin na to na subong kumbaga wala na physical anay wala na no so disiplina lang gid so nakasalalay man gyapon no, sa mga ginikanan dira kung paano no disiplinahon ninyo sa bataan kag subong man sa mga bataan is always no pamatian gid kung sundon kung anong gusto sa ginikanan naton no kay always no way man sa malain nga plano nga aton sini nga ginikanan kag hindi man malipay nga aton ginikanan kung someday no nga hindi mayo nga aton sini nga nabtan. Yes, sa aton sining oras nga alas 10:54 na saga. Pagdasig lang sang lakat sang oras. Pasimplatan na naton ma'am no ang aton sining mga commenters no. Good morning dra kay Ma'am Regine Marie Diaz no sang Saraga Iloilo no thank you so much good and of course no sa San Rafael MPS no thank you so much man sa pagmonitor subong man ang Mina PNP nagalantaw sa aton sa program si Kablikat Princess Margano nagalantaw sa aton sa program sa subong aga kay Mashirit karon sa hapon no and of course no si Sir J Meliamina no good morning good kaga subong man si Tia Andra na si Auntie Elma Montefrio Marigon na nagalantaw sa aton sa program thank you so much good kaga gina-shout out good no na Sir J Meliamina good morning watching from San Dionisio MPS no thank you so much good and of course kay Ma'am Marlene Angumbay nagalantaw sa aton sa program kay Sir Verdi King no dra sa Banwasang Gimbal Iloilo no thank you so much man kay Tata ni Provido July no thank you so much good sa pagmonitor ma'am sa aton sa program yara na nakabakasyon si ma'am subong sa Barangay Tularukan na Mina Iloilo kag subong man kay Ma'am Annalyn Hotia na Magalion ang aton sining gwapaon na WCBD personnel naton thank you so much good sa pagmonitor ma'am subong man sa kay Sir Andre Hargelin no thank you so much good watching dra sa Banwasang Anilaw Iloilo kag subong man kay Ma'am Irene Guelo Saboyo thank you so much good sa pag-monitor sa aton sing program ma'am kag kay Sir Jed Kanhano watching man sa aton sing program thank you so much good sa pag-monitor kay subong man kay Sir Noel Abiliana Fernandez kag subong man sa kay Sir Fermin Labordo no dra sa Banwasang sa Sara I guess si Sir no thank you so much good sa pag-monitor sa aton sining program so sa tanan aton sining mga commenters naton sa aton sining comment section no thank you so much good sa pag-monitor sa aton sining program kag subong man sa mga nagalantaw man sa aton sining or sa aton sining official Facebook pages ng Iloilo Police Provincial Office kag siyempre no sa Santa Barbara og yun page kag sa nagapamati sa aton sining sa radio station aton no sa 106.7 FM sa DYIS Radio Ogyon no thank you so much man sa pagmonitor sa malaputan sa aton sining frequency no sang Radio Ogyon Santa Barbara and of course no, sa iban paginaton nga mga commenters thank you so much gid sa pag-subaybay nyo gid sa aton sining program kag subong man kay Sir Emil Alavanzas ang gwapo naton sining driver no diri sa OPD no thank you so much gid sa pag-monitor mo sa aton sining program kag lakit ang aton sining Office of the Provincial Director naton nga personnel thank you so much man at this moment pangayuan na lang naton no sang final message no ang aton sining gwapahon nga guest naton sa subong aga when it comes sa kung human rights ang pag-istoryano kay expert si ma'am and of course no kaga I guess no kayo siyempre si ma'am nangin former nga hepe man kaga siyempre no sa iban nga kabanwanan no dito sa Banwasang Capiz or sa probinsya sang Capiz no by the way ma'am before kita sa final message nato na may mga na-encounter bala kita ma'am nga may mga complaints man before ma'am or may mga araman iban nga nagareklamo sa mga personnel nato ma'am sa hepe kabay before ma'am it comes sa human rights violations ma'am 2016 to 2019. So far sa pila ka stations nga kumaga na-assign na no, wala man. Wala gid sang nangin complaint sa aton nga mga PNP personnel as to kung may violation sila sa human rights. So amo na ang role sang isa ka hepe nga dapat gina-situate niya nga ang iya nga mga personnel is sakto ang ginaobra kag wala sang may mga gina-violate nga with regards sa human rights man. So mo na kay importante no kung maayo nga ton sing human rights observant kita no or ano naton mo man same sa aton sining mga katropa naton.
Okay, at this moment ma'am, ang aton sining final message sa aton sining mga kapulisan ma'am no, sa mga Ilocaps naton, kag subong man sa aton sining mga viewers and followers naton kag listeners naton sa Radyo Gyon ma'am regarding sa aton sining topiko sa subong aga ma'am, kag basi may ara kita mga acknowledgement pagid ma'am. So again, nambal ko naman no, kita nga PNP personnel, the mere fact nga nagasuksok kita sa aton nga bayo, it's already authority given to us. So, may authority na kita kung i-abuse natin by violating human rights. Kumbaga daw, ano ka klase tao, yes. may otoridad ka na, abusuhan mo pa. So, being a man in uniform, kumbaga, it's no excuse. Wala excuse kung magambal ka nga kay ginubra ko na because of my duty, because of kilanlan ko ginubra ko na nga muna. So amo gani ina nga may mga schooling kita, may mga training kita, may mga seminars kita para ipaintindi sa aton that we are duty bearers. Kita ang tagapagpatupad, kita ang tagaprotekta. So hindi pwede nga kita ang violators sa human rights. So acknowledgement, so gina-acknowledge ko gid ang akonda nga mga tawo nga nagapamati gid subong sa office, sa Iloilo Police Provincial Office, PPSMU, especially sa akon gid nga PA, si PSSG Adela Depositar. Gusto ya gid dani magupod sa akon subong o galing kay naga-duty siya sa may QSL. So sorry gid kuno kay hindi siya kaupod sa akon subong nga aga. Okay. Thank you so much gid ma'am no, sa imo sining precious time no nga share mo sa aton sa subong aga, kag isa ka ano gid no ka ano gid ka swerte kita kabalikat tupi no ngamin kaupo naton aton sining Chief Provincial Police Strategy Management Unit. At the same time aton sining bago lang natapos ang PNP Human Rights Officers course no. At the same time isa man ka human rights bearer naton or advocate naton no, nga muna all the time sa pag-practice naton sa law enforcement naton is dapat as a PNP, as a Ilonggo Cap no, nga observe naton no, agon nga ang trust and confidence sa aton sining mga pumuluyo is magay naton no, kag amo na no, respect lang gid no. Isa ka keyword ra agon nga mangin matanda naton nga isa kita ka human rights advocates kag hindi kita violator is respect no. Respect naton ang isa kag isa, kag of course no, kung may respeto may naway bala no. Amo na nagabot bala ang chimpo nga nagainaway, may nagajidana is because nga wala na sang respeto sa isa kag isa, kag mo na blano ang pinaka keyword gitra is respect. So thank you so much gid ma'am sa imo sining chimpo sa subong aga ma'am no, kabalikat Police Lieutenant Colonel Mary Grace Socorro Didulo Boryo. Nagapilit na kita. Sa liwat no kay ma'am Police Lieutenant Colonel Mary Grace Socorro di Boryo na lang ma'am. Why ko na gina-kompleto kay gapilit na ako. Didulo. Didulo. Yeah, okay. Thank you so much good ma'am. Kag tanim ma'am ko po naton sa next ba lang ma'am, mga basi kung may mga plans and programs with kita ma'am no, nga pwede gid nga open kita. Anytime. Yes, just invite us and we will very very glad to guest your program. Yes, okay, may nag-chat sa ako ma'am no, kanami isang guest mo subong Sir Win no, ka may naano gid kami nakuha gid kami nga lesson naman kag knowledge naman no sa sining gina-share sa subong aga. Thank you so much gid sa pag-message. Na-appreciate ko sa aton sining mga viewers ma'am no, ang imo sining presence sa subong aga ma'am. Naghingabot pa no. Okay, din atong message. Okay. Kay Sir Ramsville no. Good morning again. Thank you so much watching dira sa Banwasang Balasan. Kaga subong man kay Ma'am Rena Navales Dipatuan no, magpapahon naton nga Public Information Officer no dira sa Banwasang Masi sa Masi ng PS. Thank you so much gid ma'am. Kag subong man sa kay Gracia Lan no, kay Sir Nigoro no, sa Pasig CPS no. Thank you so much gid sa pag-monitor sa aton sining program. So kulitanay naman kita by next week. Diri sa aton sining programa no, ika 122nd episode na kita
sa ang inyong Caps on Air no, with Radio Ogyon Santa Barbara. And of course, nagkapsalamat kita na sa kalawan sa local government unit sa Radio Ogyon Santa Barbara. Ilibin kay sa aton nga station manager no, kay Sir Boboy Sokal dito. And of course, sa aton sining municipal mayor kay Sir Honorable Dennis Superficial. And of course, kaupo naton dira no, sa mga katapon no, sa Radio Ogyon Santa Barbara. Thank you so much sa inyo sining pagsubaybay sa aton sining program. See you on next week before sang Christmas Day na. So 16 days to go. Christmas na no, kadasig lang yun sa kinadlaw. Dugay-dugay 2026 na naman. Evermore because of Christmas. Bagong PNP para sa bagong Pilipinas. Serbisyong mabilis, tapat at nararamdaman. Nagika lamang diri sa Kabalikat Multimedia Convergence Center sa kalawan ni Dr. Amiloy. Ikaw po ninyo sa subong aga. Sa ngalan sa aton Provincial Director Police Colonel Abiani Manuel Razalan. Kag sa ngalan sa aton Public Information Officer Police Major Rando Oranyo. Ikaw po ninyo sa subong aga sa technical side. Kabalikat Police Staff Sergeant Christopher Tope Dignadice. Ako naman Kabalikat Police Staff Sergeant Erwin Magarso. Inyo, masaligan. I hear a choir sing. The music seemed to come from afar.